Mga pasahero amat-amat na nga nagadagsa samtang nagailapit ang Semana Santa. Seguridad kag preparasyon sa mga terminal pier kag airport ginahandaan na sang otoridad. Oplan biyaheng ayo Semana Santa sang Kaap Iloilo kasado na sa pagdagsa sa mga pasahero sa mga paluparan. Ining gitutukan ni Daryl Marisa Sarmiento live. Daryl? Said Kate, sa pagdagsa sang publiko sini nga Kwaresma lauman sang tanan ang mas ginpahugot kag mas istrikto nga pag-implementar sang mga pagsulundan may kaangtanan sa seguridad sang publiko sa mga airport. Sa panahon sang Kwaresma, mansig puli ang isa kag isa sa tagsanila ka mga probinsya. Gani, magluwas sa mga terminal sang bus kag pier. Lauman man ang pagdagsa sang mga pasahero sa mga airport. May kaangtanan sini. Nakahanda na ang Civil Aviation Authority of the Philippines, kaupod ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board, Department of Transportation, Office for Transportation Security, kag Land Transportation Office para sa Uplan biyaheng ayos Semana Santa. After office hours, we have some duty officers assigned. That is from Monday to Sunday, no? Sa Semana Santa ngani. Kung sa ordinaryong mga inadlaw sa isenta lang ka domestic ag international flights ang ma-record sang kaap sa Iloilo International Airport, subong nga Kwaresma, posible nga magtaas pagid ang numero sang arrival kag departure sa mga eroplano. The advice to the public would be, they have to be here earlier at 2 hours before para pag nag-random check kami in compliance with SECO 2, hindi sila malilate. Si Alan nga nagbakasyon diri sa probinsya kag magabalik na sa Puerto Princesa, api sa restrikto nga ginapatuman ng seguridad sa airport, suno sa iya wala inisang problema basta sa ikaayo sang tanan. Everybody's benefited naman. No problem. Pananglit may mga pamangko tukon problema ang mga pasahero sa ila biyahe, may mga naka-standby man nga mga personnel sa Malasakit Help Desk agud mahatagan sang pagtamod ang mga pasahero. Said in kaso nga may emerhensya o kung may aberya nakabantay gid gilayon ang aton sini nga mga otoridad kag may dangpan gid ang aton sini nga mga pasahero. Said Oplan lakbay alalay nga magabulig sa mga motorista igalunsar sa DPWH sa Semana Santa. Si Zen Kilantang nakatutok. Ginmanduan sang Department of Public Works and Highways ang mga district engineering offices nga i-activate ang lakbay alalay program sa Semana Santa. Sa diin may igapahamtang nga motorist assistance desk sa mga terminal, agud may mapalapitan ang mga driver, pananglit nga may aberya o kon emerhensya. Dapat mag-provide gid sila sa mga assistance centers kag para gid sa smooth travel sa aton nga mga tourist kag sa aton nga mga motorists. Magluwas diri, may signages kag warning signs ang iga-install para gilayon nga makita ng mga construction projects. Maga-deploy man sang maintenance crew agud makuha ang mga obstruksyon sa national roads kag tulay, partikular sa mga alagyan nga masami nga ginalabayan padulong sa mga tourist attractions. May mga mechanical engineers kita na da. Then may ang iba namon nga mga district nga provide sila sa mga sa nurse nga mag-assist man kay iban ni tungod sa kainit bala, ginabulikan mo sa ilang BP. Magapatigayon man sang customer satisfaction survey ang DPWH, agud may baluan ang mga reklamo, komento o feedback sa mga motorista sa assistance nga ginahatag sang ahensya. Upod kay Romel Porquilla, Zen Kilantang, One Western Visayas.